Talisay, Bago. Good morning dala sa inyo. Oy, sa Bago City, my hometown, beloved hometown. Bongga. Reyna Besiti Makiling. Tamyaw lang sa kay tatay niya Bordig, kag nanay Gamay, kag sa mataga sityo Hunob sang isyo. Nga gaagwanta sang dalan nga kabudlay. Ay, So, di naman. sa isyo gani, sa Isyo kawayan. Sige lang Tanan taga-agigid sa kabudlayan. Yeah. Ginangot ang dalan sa buhay. Si Vanji Carmona, may agaman sa imo, and Sol Lama Barnacha. Sawari ka ba color? Perfect. Ano nagabaligya ka sang dang donut. Donut? Social ba? Yara kami na sa una nga, katilang ko na sa una, baligya mo. Sang donut. So na may upod ko, so na may migo ko, hindi gali bitsukoy. Oo. Dua kami Donut na- tawag sa una mo. Daw mo na sa dang local nga donut, ano? Tiga, dua kami nagalibod. Aga pa na kami. Tag alas 5 pa lang sang aga. Para Gagwa na init kami. pa mo, no? Gagwa na kami. Galibod kami. Bit-bit kami na nga dua. Tapos dua singgit kami na. Ako ga singgit. Bitsokoy! Masinggit na sa may cheese! Ay, bongga. Ah, Pero di ka galing. Ito kalawing si Imo ya. Gani. Sakit sa tununlan. Oo. So sa may... damo. Tanan sa una daw. Tanan doon nalibod ko sa una mo. May agogo, may tinanok na saging, may... Grabe, no? Grabe Grade, ano pa lang ko sa una, grade 3. Galibod na kuya sang tinanok na saging, mga lanson, Grabe. mga kumbo. Baka ba kasi action ball. Mayla, wala ka naglibod. Wala ka naglambot sa point. Yung nalibod mong kidney mo. Kidney ka mo na! Bato! May Sa bato. deet. Basta kidney. Anong bato nga baligya mo? To man, sa kidney. Choy, mapakal ka. Sige. Yalay. Angie Padios, mamangkot lang, may biyahe ang fast craft. Well, naging istorya pati si Sir Frank Carbon, hindi man effective immediately itong EO, pero siyempre sila mapreparar. Why pang fast craft suwong? wala pa. Pero manog na na. Manog Oo. biyahe na na. Kasi by Monday, tanawan Base, ta. oo. Oo. Basi buwas na. Oo. May takabalo. Why pa ka sila ka, ano? Yes, wala pa sila Pero ka- roro, ara ya. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, bukas ang mga vaccination sites sa Bacolod para sa mga tao nga hindi Bacolod noon pang sa syudad nagatrabaho para maka-avail sa COVID-19 vaccine. Una na nga ginanunsyo sa Bacolod Emergency Operations Center nga bukas na sa tanan nga nagaedad 18 anyos pasaka ang pagpabakuna. Ito ang ginhimong atikang sang EOC matapos ma-record sa naligod nga bulan ang 168 ka COVID deaths kag 143 ang mga wala na bakunahan. Sunog kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang, kung Bacolod noon magdala lamang sang government-issued ID nga nagapakita nga sila ang taga Bacolod para mabakunahan, samtang ang mga non-Bacolod residents ang dapat magpresentar sila ID nga sila ang nagatrabaho sa syudad. Nagpanundom si Ang sa maluyag magpabakuna nga dapat naka-register online. Sa syudad sa Bacolod, masobra na sa 200,000 ang nabakunahan kontra sa COVID-19. Nadugangan naman sa 371 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 137,191 kahapon nga adlaw. Nanguna syudad sa Bacolod sa may madamo nga kaso nga naka-record sa 107. Ginsundan sa Iloilo Province nga may 68, 63 naman sa Iloilo City, 55 sa Negros Occidental, 45 sa Capiz, 17 sa Antique, napulo sa Aklan kag 6 naman sa Guimaras. Nadugangan sa 1,316 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 19,872 kag 13 bag-o nga napatay nga nagdala sa kapilugan nga 3,248. Samtang 14,040 naman ang aktibo nga kaso sa Western Visayas.
93.29% sa 1,029 ka vials ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines nga gintadala sa 18 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental sa naligan ng Oktubre 12 ang nabakuna na sa mga vaccinees. Sa datos ng gobyerno probinsyal, nagapakita nga sa 1,029 ka vials, 960 sa maini ang nausar para sa unang dose, kag 69 ang lamang ang wala ma-utilize. Pinakamadamo ang alokasyon ng syudad sa Sagay nga may 150 ka vials, syudad sa Bago nga may 122, Talisay 100, Ilog 90, Escalante 83, kag San Carlos 80. Sa 18 ka magintadalaan nga local government units, 3 sa maini ang wala makapaubos gamit sa bakuna. Ini ang mga Bago nga may nabilin nga 44 ka vials, San Carlos nga may 21, kag Don Salvador Benedicto nga may 4. Nagligan ng Oktubre 9, nag-abot sa Bacolod Silay Airport pagi sa Cebu Pacific ang 53,820 ka doses ng Pfizer COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental. Ang isa ka vials ng Pfizer vaccines ang nagaunod sang 6 ka doses. Ginaduso naman ang 3.25 bilyones pesos nga budget sa Bacolod City sa tuig 2022. Sa virtual session, ginaprobahan sa Sangguniang Panglungsod sa first reading ang proposed ordinance para sa General Fund budget sa Bacolod para sa masunod nga tuig. Ini nga proposed budget ang mas mataas ang 20% ikumpara sa 2.6 bilyones pesos nga budget subong nga tuig 2020 o kon 21. Ginpahagi ni Councilor Cindy Rojas, Chair sa Committee on Finance and Appropriation, magapatigan siya sa asud-asud nga committee hearing sa Oktubre 14, 15 kag 18. Ginaimbitar man ni Rojas sa mga opisyal nga magtambong sa hearing, samtang ginkatingala naman ni Councilor Al Victor Espino nga nakabato na siya sa imbitasyon sa gintala ng budget deliberation nga wala pa na-aprubahan sa first reading ang proposed budget. General Fund budget of Bacolod City for financial year 2022 in the amount of 3,250 million pesos. May I move this, Mr. Chair, for first reading? So move, Mr. Chair. Second. The motion is approved for first reading. Si Councilor Cindy Rojas. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginklaro naman ni Jade Cibalios, spokesperson sang Vallecar Transit Incorporated, nga para lamang sa mga medical health workers kay iban pa nga mga frontliners ang libre sakay sa series bus diri sa siyudad sang Bacolod. Nagaplano man si Cibalios mag-usaon sini ang manager kag supervisor sa North Ceres Terminal nga mong in charge sa libre sakay matapos nakalambot na sa ila igdalupangod ang reklamo kag aligasyon sa pila ka jeepney drivers nga nagapasaka ang mga drivers ang bus bisan indi mga frontliners. Ginpahig man ni Cibalios nga ang mga provincial buses nagatanyag man sang libre sakay para sa mga frontliners kag apur base man sa mando sang DOTR. Check ni namon, pabalon ko niyang branch manager kag ang operations manager para ma-check nila sa ilang mga drivers. Kay ti ang ina siyang libre sakay diri sa Bacolod, exclusive lang ina siya para sa mga health workers naton. Sa katapusan nga balita lokal, ginaprobahan na sa Sangguniang Panglungsod ang appointment ni Attorney Edward Joseph Consing bilang bagong City Administrator sa Bacolod sa virtual session sa Konseho kahapon. Sinugay Consing 2011 tubtub 2013 nagtrabaho ini sa City Legal Office, 2013 tubtub 2016 sa talatapan ni anay Congressman kagaron Mayor Vilio de Nardia, kag 2016 tubtub karon bilang Secretary to the Mayor. Ginbusta ni Consing si anay City Administrator M. Ang nga nagapapili bilang konsel sa Bacolod sa 2022 elections. Sinugay City Councilor Dindo Ramos, Chair sa Committee on Laws, si Kwan Sing ang mangin administrator umpisa subong nga adlaw kun kahapon nga adlaw Oktubre 13. Nangin unanimous ang konsel sa pag-aprobar sa appointment ni Kwan Sing. Nagpasalamat si Kwan Sing sa konsel sa pag-ratify sa iyang appointment kag pagsalig sa iya. Samtang ipahig ni Kwan Sing nga si Bacolod Housing Authority Head Maria Victoria Parreña sa magaself nga acting secretary to the mayor. Mga fully vaccinated nga mga Pinoy halin sa abroad, hindi na pag-require nga magpaidalom sa quarantine. Samtang clinical trial sa ivermectin, ginsugo o kung magasugod na. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyong Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag handura. Sakay Michael John Season dira, good morning, from Osno. Osno is Old Sagay, Negros Occidental. Osno, grabe. Grabe yung Osno naman. Alex Fuentes, may agaman. Raymark Estares, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kay Stella Marie Celis, sa Bago City, may aga sa imo. Lorna Diligencia, Enrique Caballo Subaldo Jr., Teres Vergara Sancho, sa Moises Padilla. Merry Christmas ko hambal ni Ana. Merry Christmas man, Ma'am Ana. Wala pa tang chocolate. Charot. Nanukot. May patada mga ano ganin mga Christmas. Sa mga dako mga katinisan tada mga katinisan. Mga ka-t-shirtan tada. Ka-shortan tada mga ano pagindang mga possible nga mga kaselpunan na. Oh, yung matamat na total maabot man na Japon na Disyembre galing
Para magamit na baladaan. Para pagka December, magamit na. Amo magyapon. Amon mo na, amo mo nagyapon gamito. I-advance na lang kung nabakal nyo na. Kundi mga ihada na sumang kag-ihado ang nagatag sa amon mga edad laya. Oo. Sa inyo yaman maninay pa. Oo. Sa amon ya mga ihada kag-ihado na ng gatag. Oh, bi ko mambal ka nga amugi na ang rule kay kadamo na sa akon mga ihada kag ihado mo. Ti kamo Mga 5 years old. Ti Mandan. kamo pa na matag. Mama. Kamo pa na matag ya kay maninay kamo. Kasad. So sa amon ya ang amon na niya mga ihada kay lagko na ni sila mo. Dali ko magtigula. Dali magtigula. So kay ihada kay Tlenda. Ang mga kabugasan ta da. Mga kabugasan ta da piwa lang. Piwa lang. Piwa lang na makaon mo tanan mo nga tinigang ha. Nag-message sa gina, comment sa gina niyan, buto ka. Pakilala ako mo. Ta. Nyati buto man ka nino. Ini ko ano ini eleksyon. Laklain. True. Na ano eleksyon yung mabuto-buto niya. Gani, ano na yaman? Pamuyong da ba? Pag pagtarong ka kay karon himuson ta kagani. Pagtarong kay ampas si Moro isa ka sako sundog. Bugat. Lumuro malukdo. Sigurado ada na malukdo man ang bugas pabayan ta ka. Aha. Amo na na. Hindi way na gani kay ikabuga ba budlay na. Siguro daw ka balo ka magtigang. Oh, correct. Oh, sigurado ada. Hindi rice cooker. Hindi rice cooker ang kaldiro gid wala sa dakpog gid. Ina lang ang imo blang tudlo bla among ginatakos mo sa tubig. Mo nan. Hindi sa baso-baso. Pinoy lang na iyang may abilidad nga mo na mo. Mo na nan. Amo ni siya hindi lang oh. Yes, basta true. Ako amal nila ko hindi ko sa pagtudloan nila. Hindi mo tudloan. Hindi ko lang karansin mo. Kabalo kayo magtigang. Kay Jen Oiseser, Teres Vergara Sancho. Ang iba niya countries ya may mga sulukbanos na ya may mga ato niya wala ya amo lang ning kapital ya. Ala kaluoy giri sa mga wala. Magtigang ka kapital ya mula niya pag amo mo na iya nga nag-igo na skurita. Amo na na. May istorya na wala nga sugo sa sang migo ya nga pre nang tigang na danay pre kay nagkanto sa balay sa migo na mo tinigtigang. Galalawas sa kaldero pre kay ay tigala na hindi ko kabalo pre. Gamitan lang na tudlo pre. Pre galalawas tinigang mo kaya balo pre gamit. Ano nga tudlo gamit? Amo ni pre. Nalipat ka pre wala. Nalipat ka pre wala sa kumalag ko. Di kaya balo tudlo ka. Amo ni gamit. Galalawas. Di para yung sa istorya na nga. Galalag. To nang malakat ko anay liog daw sugba ng baboy da kay sudan takron. Sus pagbalik ang baboy sa tangkal ang sino. Ala, sorry. Ni mo sugba ba? Ang baboy sa ram mong sa tangkal among sugba. Lechon ang Sugba. Ang rep ang baboy da sa rep mo yan. Ang sa tangkal yung sinugba mo yan. Hindi ka wala siguro kabalo. Hindi na malam na sa isugba ang baboy. True, wala pa sige nang balan sa ref to ko anong baboy no. Yawan pa to si mama ya damog-damog. Ginawa to ka damog mama. Sinugba ya lang ya. Ang kalain lang. Kung wala to nakuhaan mga tinai, mga dugo. Mas na sugba lang. Gaiwik gurong baboy. Ang baboy sa rep ya mo isugba mo hindi kay. Ay karon ikaw isulod ko sa tangkal. Wala na ka muna si mama. Romel Gallo dira sa Las Vegas, Nevada, maayong aga, Christine Menyas Villalobos. Good morning man sa tanan nga EFC, no? Happy birthday liwat kay Ma'am Lisa Joy Elon Amoroso. Weng Silly Morales, maayong aga, abi kag natnat kag kay August dira, no? O standby na kita sa aton nga mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27, kag sa aton gali pagbabakod sa aton lawas batok sa pamalatian bla. Ang Life Extension Vitamin D3, ginarecommend ginaton sa inyo, ha? Ang Life Extension Vitamin D3 isa ni ka super vitamin hormone, o kuna isa ni ka vitamin hormone nga may therapeutic effect. But silingon, bulong gini siya muna kabisan ng aton mga medical doctors, nagarekomendar sang Life Extension Vitamin D3. Kag sa mga pagtuon nagapakita nga ang individual nga may madamo sang vitamin D3, mangkaranon sa vitamin D3 ang lawas, mabudlay tapikan sang balatian, especially ang cancer. So kung vitamin D3, Life Extension Vitamin D3 ang aton gana-recommend sa inyo. Available din sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Kag bisita man maka-aksyon sa Life Extension Clinic, libre din ang aton nga medical check-up. Upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic arala sa J. Esteban Building sa Medalan, Lacson, lapit lang sa Burgos, Lacson. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, gina-recommend natin sa inyo. Makatag alibios, makatol-katol sa panit, arikis, kaspa, melasma, kag iban pa nga problema natin sa panit, bisan ang body odor, ha? Kag safe ini nga gamiton, kay himo sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals ang gingamit. So sa aton nga habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Sa detalye na sa aton mga balita national, hindi na pang i-require sa Pilipinas ang fully vaccinated Filipinos nga magpaidalom sa facility-based quarantine kung mag-abot gikan sa abroad nga may negatibong RT-PCR test sa sulod sa 3 kadlaw antes sa pag-abot sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pareho nga pagsulundan ay patuman man para sa international arriving passenger epektibo Oktubre 14. Ginklaro lamang ni Roque nga ang pagsulundan para lamang sa mga pungsod ngaya sa green list o kung ang low risk sa COVID-19. Ginumpisa na pag-uumpisa na ang clinical trials ng Pilipinas sa viral clearance sa anti-parasitic drug nga ivermectin. Sunod sa Department of Science and Technology, iniagod may baloan ang epekto kag safety sini sa mga pasyente nga may asymptomatic kag mild coronavirus disease nga naka-confine sa isolation facilities. Ginpahag naman ni DOST Secretary Fortunato de la Peña, walaw kabulan ang pagtuon nga umpisahan sa Oktubre 15. Kumpiyansa naman ang duha ka senador nga suportahan sa Korte Suprema ang mando sa Senado nga i-detain si Pharmaly Pharmaceutical Corporation Director Lincoln Ong. Ginimo na ni Senate President Vicente Soto III kag Minority Leader Franklin Duran ang pahayag matapos ginhinyo sa Korte sa Senado nga sabton ang petisyon nga ginfile ni Ong angot sa pagpadayon sa iya detention. Sunod sa duha ka senador, madamo sa mga desisyon kag jurisprudence ang na-establisar gikan sa Korte Suprema nga nagapabor sa senador sa parehong aspeto. Ang Senate Legal Counsel amo naman ang magasabat sa petisyon nga ginfile ni Ong. Ginpanumdum sa Commission on Elections sa mga kwalipikado nga Pinoy nga sa karon yara sa ibang nga pungsod kon nga tion nga yara sa ibang nga pungsod sa adlaw sa piniliay nga maghingagaw nga magparehistro. Sino si COMELEC kinahanglan kuhaon nga kay gayonan ng overseas extended voter registration nga baga takop subong nga adlaw Oktubre 14. Ang overseas voter registration tubtub Setyembre 30 lamang ang panginpalawi galing Oktubre 1 tubtub 14 sa tanan nga Philippine embassies kag consulates sa bilog nga pungsod. Samtang nagpangayo na sang pasaylo ang PNP sa rider nga naigo sang bala, samtang ginalagas sang kapulisan ang aktor nga si Jake Cuenca. Nagatagman sang medical kag bulig pinansyal ang PNP sa rider. Samtang ginpaidalom sa restrictive custody ang mga pulis nga involvado sa insidente. Madumduman na aresto ang aktor nga si Cuenca matapos palagyuhan ang nabungguan nga salakyan sang pulis samtang nagapatigan sang bypass operation sa siyudad sang Mandaluyong sadtong Sabado sang gabi. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo naman ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga nagnubo ang crime index sa Pilipinas kag nagsaka naman ang crime solution sa nakaligad nga 5 katuig. Sunod kay Eleazar, nagnubo sang 64% ang crime index sa diin, 400,000 na lamang ang na-record ikumpara sa 1.1 milyon ka na record sa nagligad nga 5 katuig. Dugang pa ni Eleazar, nag-ayo man ang crime solution sa Pilipinas sa diin, ang 26% nagsaka na sa 49% kung madasig nga masolba ang isa sa duha ka kaso ikumpara sa
nagliligad nga isa lamang sa 4 ka kaso nga hatagan sang kasolbaran. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:32. Ang detalye sa aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Constipated ka bala, nabudlayan sa pagpamuhin, yan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupad kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuoran. Sakay Ma'am Vanessa Mayo Duran kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Good morning dira sa inyo. Ginapag-greet niya lang ang sister niya ni Ma'am Van nga si Mrs. Alvarez. Kag kay M1 Water Minerals. Sa kay sis niya Alma Alvarez Gallo kag bro Roberto Gallo kag sa ilang 3 Pogi Boys sa Las Vegas, Nevada. Good morning, no. Eliasar Likayan, Miss Jinke de Alagdon mang aga, Rochelle Evangelista, sakay Teresa Linahakayaw, Nick Alit. Good morning liwat ka, happy birthday kay Loini Torrecarion, Anje Hermino Halandoni, Rodely Gumayan, good morning kag kay Fernando Bongbong Narciso, Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning liwat. Now, M. Aboso, kagawad, mga gada. Kagawad. Kagay SB Attorney Dag Pandan. Good morning. SB naman na siya. Hindi aga, damo ka pangaluyag siya, tani to mo. Siya yagid gin sabat. Wala it siya. Gin-reject niya. Basi kung i-extend ang filing of COC, makapanumdum siya. Ay, okay. Sa kwan sa substitution? Sa? Substitution. Pwede pa to. Pwede pa. Sige, buto nito lagi siya mayor vlaw. Uy. Mayor sa... Kung mag-mayor, guro sa hinigaran si Atty. Da guro ka, pero sa atong guro ka pwede ruso dahil, no? Duhari, tatuguro sinigaran. Duhari, matatuguro sinigaran ay. Gulpi ka daw mo tao sinigaran, no? Nag-action radyo. Hindi mo. Diding Alhamiento, good morning man. Kag kay Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Speaking of hinigaran, ni na si Ma'am Cory Vidaha man.
Ara sa ni karani sa Narawis na sa ba? Hindi na sa Narawis. Wala ko na din siya nakita, kasi busy Ako yung siya. Sara man sa nagalusot-lusot man sa do atub lang 48 years old to nakalusot lang. Doon kalusot-lusot na man siya man. Tapat gitong gabantay. Masiging lita lang siya balahaw. Ano man to ya nga way to Notice. bantayan kag mapunggan man. Ay kagabi pag-election boy, may nagpalapit sa mga friend na bala nga guard sa may check-in da bala. Check-in, ha? Oo, nagpalapit isa ka kwan sa kada. Aha. Kay dito nahalin sila sa antike mo, ti diba gapangayaw di sila para Oo, makadto sila tali sa kabangkalan. Oo. Ti dito sa barko kuno nag-inom-inom sila sa mamigo ya. Tapos, nag-CR siya. Siyempre, nag-CR siya. Yung lakya mo. 37 sila kabilog. Nakapanaog ng mga upo yun. Nakalakat na. Siya bago lang kagwa sa ano. Kaya nahubog sa mo. Natulugan sa Bago kagwa sa CR. Oh. Tapos, naglakat siya. Alin sa bread ko port. Wala na mga upo dyan. Nakalambot. Tapos sa chicken na nga sa buli. Kaya mga wallet, kag bagi ato sa salakyan kung sang boss niya. Mga cellphone. At wala siya. Nowhere to bilin go. saya. Oo. Kudos na kay Guard Domingo. Gintagaan niya sa inugplite. Pakabankalan. Okay. Nga sa dito sa Kabankalan. Mo po dyan ang pagkabankalan. Oo, nagpakabangkalan. Kaya subong maadlaw, masugod ang ila ng kwan mo. So, Ay, di ba nagbalik na ang Why kwan? pakasugod ang ila gali nga ubra nag-inom-inom na sila ginpangutangan na nila. Nagduwa laman ko nung kakwan. Kainkan pa na nga beer. Bongga. Nahubog isa sa duwa lang ka cans. Tiyamot siya. Nag-16 ka ng inom ko na. Grabe! Di ka, aba ko na gani. Grabe, wala isa ginulikid sa upo. Di na to si Juan man. Hindi na to yung si Budoy man. Wala siya. Kulang tadihaw. Wala siya na tanong. Saan yun? Bisa mo po kulang tahaw. Hindi na to sa man. Galing kiti doon na ano man sila guro. Kasi nagkalahubog mo ng iba nila. 37 sila daan kabilang. Ang lain siya na da, papangitan din sila may nagsabat siyang bayda. Ari dia. Hindi, bayda. Layan na yan. Wala gid siya wallet, wala gid siya cellphone. Wala gid action boy. Tiyan mo paglambot sa kabangkalan kung katultol sa. Ang wallet siya, wala na sa load bulsa, gle. Wala ra ko siya bag. Ano naman? Kabay pa nga na dumduman itong sa kabangkalan kung dito sa Makadto. Sa kay Nonoy Dilicana Chamson from Calamba City, Laguna. Good morning. Ryan Borja, may agaman sa imo. Kag dira sa kay Doña Elena Aligarves, kag Don Ikong. Yes, good morning mga Doña. Sa Talisay City. Maninoy Alinor Fukuda, good morning. Yes, kag kay good Maninoy Juan Bolgalio, of course. Kag kay Maninay mo Alma Alvarez Gallo. Yes, good morning. May ginsend kay na si Maninoy One Ball do kwanto iyato sa nga kon sini nga suon mo. Kay RJ na mga nga na. baligya bala nga mga apparel. Bala kasi RJ ka kuan mga shirts, mga caps. Bongga. Sige lang makasuksok kita sina pila kadlaw. Oo. Sang mga galing kay do pang kuan dito no. Mahal gito galing. Mga mahal. Oo. Andrea Huelar, good bless to every one of us. Stay strong. Kay Jana Costa, dira sa Bago City, mayang agaman, kag kay Virgil Ligaspi Coloso. Sino ganing teacher mga bata ni Virgil? Si Teacher Kashmir. Kashmir. Kashmir yung ngalan. Ang Kashmir. Kashmir daw ka kuano daw ka unique. Daw ka hindi nang ginakuan lang ginasuksos mabay kung tugnaw. Ano ganin na ya? Ewan kung tugnaw blaw. Hindi mag-ano na yung makeup ya, wala Kashmir. Ang Kashmir. Basta sa chimbo pa to yan ni Maria. Hindi mga ano ganin ng mga coat bala nga ka mga mahal sinabla. So kamahal hindi ko kakilala. Kidiri lang ko yan sa mga mga puroy. Ga-short ka na gid lang. May kita ta ka gani kung ga-short ka bla. Luwas ang kalipon ta nga short mo. May mga gisi-gisi pa na bla. Ano isa ako no? Ano ni si Eden. My gosh, basta may donation ko da. Kalipot na gid na kayo sa short ya. May gisi-gisi pa. Dali lang daw ka sa kalipot. Short mo. Tilipot Short Amo na? Short la. Di isa ka nga short. May gisi. Hindi ko nga, hindi nga short niyo. Kung ubaw niya, pwede ko niyo mapahimo panyo mo. Trapo, guros kusina, kay may buslot. Panyo lang kadako. Amo na guys, kalo, yun sa akon. Akon Gcash 0915. Kasi may mapadala.
Mas may padala ng bakal short. Si Meme Erminda Duping atong kuno is watching. Meme Erminda Duping atong Gani, tingala mo ito heart na mo ng comment. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Sa detalye sa Balita International, nagsakas ang 20% ang vaccination rate kontra COVID-19 sa United States matapos pila ka mga lugar ang nagsunod sa uniform travel nga ginahimo requirement ang pagbabakuna. Sunod sa administrasyon ni Biden, bangod diri naghagan-hagan ng COVID-19 cases kag nagdutay ang nagkalamatay. Sunod kay White House COVID-19 Response Coordinator Jeff Zients nga 77% na sa ila residente ang nakabatos ng first dose ng bakuna kontra COVID-19. Samtang naglambot na sa 608 milyones pesos ang na-record nga kahalitan sa Department of Agriculture sa mga pananom sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, kag Western Visayas, matapos naglaslas ang Bagyo Maring. Sunod sa DA, apektado ang 29,063 ka mga mangunguma kag mangisda. Kag 32,882 hektarya sa agricultural area sa apektado kundi ginalakipan sa produkto nga humay, mais, high-value crops, livestock kag fisheries. Sa karon nagapatikan sang assessment kag validation ng ahensya agud makatag sang ayuda sa mga apektado nga mangunguma kag mangingisda. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 64 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 44 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 51 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginatinguan ni LJ Reyes nga mapasaylo niya ex-partner si Paul Contis matapos ang ila sini nga pagbulagay. Sunod kay Reyes, hindi mahapos apang kinahanglan. Dugang pa ang pagpasaylo isa-isa ka work in progress. Rason nga hindi sini mapilit ang kaugalingon nga mapatawad gilayon si Contis. Nagpasalamat naman si Reyes sa Ginoo, sa iya pamilya kag sa mga fans sa suporta nga ginapabatsyag kag ginahatag sa iya. Naibaloan upod ang duha ka kabataan nila ni Contis, yara karon nag-istar si Reyes sa New York upod ang iya pamilya nga nabase sa abroad. Sa sports, magaretiro na ang respetado nga national boxing coach nga si Nolito Boy Velasco. Sa pahayag sa Association of Boxing Alliances in the Philippines, magaretiro si Velasco sa edad nga 58 anyos sa Disyembre 31 sini nga tuig. Sa sulat naman ni Velasco sa Boxing Federation, ginalauman sini nga ma-enjoy ang retirement, kaupod ang iya pamilya kag mabawi sa tanan nga oras nga wala siya bangod sa trabaho. Si Velasco ang magulang sa Olympic boxing medalist nga sanday Ruel kag Onyok Velasco. Si Nolito ang coach ng Women's National Boxing Team sa din isa na diri si Nesty Pitesio nga nakakuha sang silver medal sa Tokyo Olympics. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday! Sa atin sa mga ka-aksyon, it's 72 days to go! Before Christmas! until gura. Ha? Until Christmas. Kaya ang before yan, until Christmas. 72 days to go until Christmas! Merry Christmas sa atin sining mga ka-aksyon. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas to you! Tuyo ka? Tuyo sa Christmas. Tuyo ka? Good morning, Anay, kay Rosita Corridor, Estelita Tambanilio, Soledad Chansa, Sampurok Gaisano, Barangay Alihis, kay Rex Cagbelia, kay Loida Amodia, Joel Molicon, kag Orkia, sa Purok BM, Barangay Mansilingan. Good morning dira sa inyo, no? Yes. Kag, nadula nga ako nga, ambal ni Ma'am Van, siling niya, Aksyon Boy, ang unang trend, bago nga trend, ng ripped shorts. Ripped shorts, no? yes. May gisi o ripped ni shorts. Actually, ako niya mamaya gisi, gidi. Actually, yan yung mambani. Actually, din niya gisi, gining iya ya. Hindi design yung gisi. Gisi mo sa sintro, sa buli. Kala, One time ko po, ini ng buli mo, gagawa ko gisi o sa gisi, oh. Ay, sige.
Sila man ang hindi katulog. Amo na sa dapat. Sige. Ay, good morning anay kay amigo Taleo Talaba, no, sa La Castellana. Kagi na pabalugali, no, sang pamilya ni Corbala. Ang necrological service para kay kanamla kay manang neneng ni Corbla nga nagtaliwan iloy ni kuan ni Mayor Maymay Nicor. Ang ilang necrological service sa buwas nga adlaw October 15 alas 8 sang aga sa munisipyo kag sa St. Vincent Ferrer Church. Vincent Ferrer Church? Hindi ba si Complete. na ginapabalo lang ano sa natan nga makaabyanan kakilala ni Noemi Neneng Nicor nga nagtaliwan, no. Ang iyang necrological service buwas October 15, 2021. Okay? Okay. Yes. Good morning, Danay Action Boy, kay Kagawad Monico Prudente, kag kay Ma'am Mercy, dira sa Barangay Nanunga, sa May Hinigaran. Of course, sa dira bala sa Silay, sa ila, tupad balay nila ni Tito, si Raimundo Belieza. Sir Raimundo Belieza, good evening. Kag kay Ma'am Honey Pacheco, dira sa May Paglaong Village. Thank you so much. Kay Rosemary Canto Tulosa, kag Rona Trava, amang agaman, kag si Ryan Borja, Aksyon Boy, damo gamon dito rin sa inyo sa Purok Riverside, kag Santo Niño Sumag. Good morning dira sa inyo sa Purok Riverside, kag Santo Niño sa Barangay Sumag, mang aga. So much kay Maninoy ko, Lieutenant Colonel Romeo Vargas, kay sa tanan nga taga Himamaylan City Police Station. Thank you so much for listening and watching. Kag sa mga guards na dira sa Nokpogay. PSG. Tama. Nathan Borromeo, good morning man. Sige, go. Action Boy, sa pagkaon naman kay actually nag-trigger ni Sakong kagabi. Kaya nagpakita ko sa prutas nga hindi nagalit season. Ang una, Action Boy, ang atis. O in English, it's called custard apple. Custard? Custard. Custard. C-U-S-T-A-R-D. Yes! Custard apple. Custard. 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 Good. Apple. Nalagan hindi apple. Ay, wala ka kuno mic? Oh, sorry. siling ko gid daw. Siling ko gid. Sino na gano'n da? Thank you so friend ko much. from Bago City. Thank you so much, friends listener from din naton. Bago City. Okay? Di na siya magpalawag. Amo na. Timba si wala to na nag-greet si Lieutenant Colonel Romeo Vargas, si Mamaylan City. Good morning. Sige, una Action Boy, ang atis. Ako ng custard apple. Gani, babae siya ba siga libog ang ulo ya kay Caitlyn. Kay Caitlyn. Nanong ko yaman. Ang una Action Boy, ang atis ko no, syempre katila ko atis inus pila. Of course. Sisinta ka na di ka tuwing sa kalibutan. From September to December lang na siya gali. September to? December. Tiara sa subong eh. Gani, ara siya subok. Wala ko nagambal. Labi na gid sa mga bala, usually pangita gin Action Boy, ang mga bana bala sa nagabusong. Imamba sila nga gapangita. Igapangita siya atis ya Enero ya. Hindi ako pasudlo. Hasta December ni nato ng atis. September to December lang na. Okay, tandaan niyo gina. Ang next Action Boy ang saging. Saging. Ang saging kuno ya ang ginakabing nga most economically important fruit. Kag na siya, available na siya throughout the year. Ay, very diba? good. Saan mo ka lang kita? Wala saging, di man? Gani mo, basta makita ka saging, meron ginaya. Kita mo, nakakadunot na lang ganing iba, no? Sa baboy na lang kakanto. Ang ibang ganin na ginasaba sticks na lang. Oo. Bang ganon, nalingang isang saba sticks. Saba sticks sang La Castellana. True! Ang next Action Boy, ang Chico. Chico, paborito ko Or, na. ano magbasa man, Naceberry. N-A-S-E. Naceberry. Kaya social mo, pero kung dili sa ato, Naceberry. Amo na siyang English sa ato na niya Chico, gidya eh. Chico na sa ato Chico. na siya, boy. Energy fruit na siya. Kuno ka ba sino na paborito? Kay Action Fred Salanga. Ako mo na, paborito ko Ay, na. paborito mo managalan. Misis, mo managa, pabakal na kami Chico yan. Galing na ako, doon na, doon na lainan ko balas Hindi lang ko sila texture. Hindi lang ko nasang daw ka balas-balas. Oo. Ano may ako nang ka smooth. juice sigid na siya bla Oo, ka. Galing kay high levels of sugar, yun na siya Action Boy. Maka-give gina siya sa imo energy, sa imo swimming. Pwede gid na. Pero ang availability niya lang Action Boy is January and February lang gid. Mo na siya. Oo, okay. dual Sa una sa amon may ara kami sa puno sa Chico mo.
Yara ka mo. So, Parang January gusto kag February, lang pang... Hindi. Dala pa rin siya ganit sa 12 fruits, di ba? Kay January mo. Hindi ko yan kabalo kung January or February. Nisa, basta mo na siya. so, nang ginakuan pa na namon na why na ginapaluto sa puno. Nga. Hilaw pa lang kwa mo na siya kay ginabuot lang na siya kay Kay maluto para na siya. kay kung luto, madagdag, masayang lang, no? Oo. Why na yan. Hilaw Actually, pa. na-tackle tama ni Action Boy, kaya siyempre sige lang tatuod kaon. Pero wala kita bala doon na, na set aside talang hindi ta siya pag yan. No? So, sa pakon ta siya subong. Ang next Action Boy, ang dalangita. Ang mandarin orange. Ang green na. Ang Iba green, na para dalangita, pero wag dali sa ato niyo daw aranghita. aranghita. Aranghita, oo. Ti, Pinoy na siya nga version sa orange Oo, pero kabalo ka Action Boy, important fruit na siya sa Chinese. Kaya consider na siya, or symbolizes na sa good fortune. Sa ato niya, hindi pwede ihanda sa 12 fruits kay aslom. Kay maslom kung bilog yung tuig. Di ba? Balo ka ginakuha naton mo, gina-relate naton sa kung ano bala ang mga bagay, pero kung aslom siya, maaslom ang kabuhi. Kung pait, mapait man ang kuhan. Kung pilit, mapilit ka mo. Oo, daw mo na bala. New Year, hindi pwede ka handa manok kay isang kaig, isang tuka. Oo, kung hindi Mambala manok, ano mo yung labot? Yung labot ko, yung isang kasang kahig ko yan, ilabtan pa nila naman. Kalain. Pero kung sundon mo na tanan, pag New Year, wala kang sing ihanda mo. Wala, di ba? Wala kang sing ihanda pag New Year kung sundo mo na tanan. Actually, ginimo mo lang sa Pinoy, kaya actually wala gin mas linog handa. Wala, true. Ay, para daw minus, or minus gastos. Sa bata niya, ay, huwag kita yan New Year, subong, huwag kita manok. No, hindi ta sang manok. Oo. Kay isang kahig, isang tuka. no? Kasi bilang aton nga bilog nga tuig, mag isang kahig, isang tuka ta. Kaya baboy man na eh. Ano pag anong sa baboy man? Hindi, okay lang yung baboy. Okay lang baboy. Wala siya bawal. Oo. May ham Yeah, hindi lang ta magbaboy kay base magngudngud lang aton pangabuhi. Blanda kun ding baboy daw ngangud. Hindi na. Himuwa na istorya para nga hindi sila maway na actually yung matutod wala sang ipreparar. True, balang bata nga tulog nga ta. Payo pa to kay mataas kasi bilog nga tuig. Amo na nga aton nga kan margarine. Oh, wow. Margarine yung tinapay. May pandesal na kang margarine. Good pero ang Aranghita Action Boy, during lang siya, January to February, kag October to December. So, may siya subong. Yes. Ang next Action Boy, ang duhat. Duhat. Kung ng Java Ano di sa ito? Ang duhat. Ang duhat. Ano ganing duhat man? Ang color violet na balahaw. Okay. Hindi lumboy. Lain na, lumboy, no? Daw mo na guro? Amo na siya guro, duhat. Duhat. Oo. Amo na siya Action Boy, kay dark violet stain on the tongue when eaten. Duhat ng ikay makilala. Ay, ambot si mo, buhat. Ang duhat na Action Boy, pakanoon, ka ni karon bisan available siya sa March to July lang. Pakitaan, tagid ka para buhat-buhatin. Ay, insakto lumboy to. Lumboy, yes. Lain man na yung kanta nga buhat. Oo, lain na mo, yung binungol ka rin. Ang next Action Boy, ang favorite ni Kagawad M sa Aboso, kag ni Action Torel. Balo kayo na, balik ko sa duhat bala. Damo bala na sa kwan, damo na sa benefits, health benefits. Yes, oo. Especially sa mga mataas ang sugar. Amo na. I think damo na sa taas sugar mo, duhat. Duhat ka. Duhat. Tama na po. Tayo makilala. Tama na. Ang next Action Boy mo ng durian. Ay. Oo. King of fruits na siya kung Action Boy. King of fruits. Yes. Ganun ako bala daw hindi ko I don't know no. Kaya basta nga kung pag-start ko bala pagka ang first experience basta durian basta hindi nami bala. Oo, yes. Kaya may mga variety na siya mo. Hindi nami, that's why nga hindi ko fan sang durian. Ako wala ko nagliwat. Wala naman ako nagliwat. Pero kung matilawan mo kuno ang nami, kuan ka kuno. Pangita ka. Nang ako na Action Boy, durian candy lang ko asta. Subong hindi ko na kuno sang durian candy kay tama na ka-commercialized. Oo, amo na nagaling do, hindi na milky. Pero ang siling sa nagkakaon, yung ice cream ko daw klamay, daw kuan na lang siya daw puro lang klamay. Pero ang kuan ko no, daw kapin pa i-cold mo ko no, daw ice cream. Ice cream ko no, amo nambal ni M sa Aboso, pero galalain ng bilog nga tao sa balay kay sambaho. Pero available na siya during August to October. Wala na siya. So, subong na matamat na siya, no? May ara na mga F1, F2 mo may mga Oo, may mga variety. May mga dark color, may mga light yellow. Ang next Action Boy, ang guyabano o consorsop.
Kuhan ang... Favorite ko niyang guyabano. ano ganit? Babana. Babana. Oh. Kasi banana. Kag perti na sa kadamo ba na sa kuhan? Yes! oo. Sauso po. Yes, pero available na siya during August to November. Paborito ko man na. Di ba namin doon ka juicy na siya? Yes, gabakali ko siya na. Doon ka na do magulang sang atis. Kaya do gagmay-gagmay ng pulp nila ba? Ang next action boy, ang kay Mito. Star Star apple. apple. Yes. Usually, Ano na sa man star apple? Tar apple? sa akon, yung pag ano ko, star apple. Pero kay Lula, sa una, tar apple. Tar apple, kung nakita mo sa tagok mo. Oo. Tar is amo nang tagok balila. eh. Yes, amo nang balila. Pero ikalabanan usually star apple. Ay, importante nga prutas siya. Importante, hindi star or tar apple. Pero available na siya, Shin Boy, during January to March lang. Damo man na kami sa una, nga puno sa balay. Kagi ka naguro libod ay. Nalibod mo man ay. Ay man. Pag display sa guwasang balay. Na. Diba, no? Tapos mo baka. May harap pa ng murado. Yung tawag mo murado. Murado. Ang violet bala. Yes, kag may white na mo. Ang next action boy, ang mga kuan paborito, ginisang mga kilala mo ba lang nga langka? Langka or jackfruit. Yes. Usually, amo na siya ginamix bala sa mga halo-halo. Pero available lang man siya March to May. Subong do wala lang ka, no? Siyempre, October na mo. March to May lang ni gani. Nano ka man. Ang next action boy. Dulang ka kabala-balan nga March to May. Siyempre, wala subong. Hindi lang ka siya mo. Nano ka man. Ibutang mi sa lugar ang pagkalangka mo. Ang next direction boy, ang last na lang, ang Lanzones. Lanzones. Yes, subong. Ara ng Lanzones kay August to December. Yes. Ayan. Okay. Kina. Sige. Anong arabi, labulda kag ara da, ipadala di Lanzones da. Abe sa mga taga-alam Hambali, nila. Dennis Richard Tiboroma, ang pinakananam nga variety ka durian, ang boy. Ang boy. Boy Durian. Ay, sorry. Super love. Boy Durian. Natilawan mo gali sa boy. Kagawa Dulaya Balahon sa Kabog mga good morning. Doña Elena Ligarbes ari siya. Ay, sus ka namin kuno ka Durian. Sige. Natilawan ko rin din. Dennis Nuestro, good morning. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon, ang inyo naman din nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,